Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station niya FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Naguba nga transformer sa Ali Substation, duwa pa ka semana antes makaayo. Manual load dropping ipatuman. Sa isa ka gabi, may isa ka buhi kag isa ka patay nga lapsag nga nasapuan sa Bacolod. Pagperma sang IRR para sa NIR mangin via ad referendum. PNP naka-heightened alert bangod sa natabo nga pagransak sa mall sa San Carlos City. Kag sa Good Vibes, breakfast buffet sa pinakadako nga hotel sa Bacolod nagsugod na. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, historical marker sa Yulus Park sa Barangay 14 sa Bacolod ang gin-unveil sini nga hapon. May 105 na katuig humalin sa natukod ang mansion sa pamilya Yulo sa Barangay 14. Ini ang ginakabig nga historical property sa Bacolod LGU pagi sa naaprubahan nga resolution sang konseho. Gani sini nga hapon gin-unveil ang historical marker gikan sa National Museum sa sulod sang heritage site. Ginsiling ni Councilor M. Ang, pamuno sang Committee on History, Culture and Arts sang konseho, plano sang syudad nga i-maintain kag ma-restore ang Yulus Park kung magsugot ang tag-iya sang propiedad. August 1919 sang gintukod sang statesman nga si Don Mariano Yulo ang amo nga puloy-an. Ang mga private property, yung mga heritage sites na LGU ang naga-maintain, not only ga-maintain, gina-improve nila at the same time, gina-preserve, kag gina-restore, kung kinanglan restoration, ginagastuhan sa local government. So, we can probably do that too with the assistance of the NCCA, the National Museum, kaya ang National Museum, nag-indicate sila sang ilagid willingness man to help the city of Bacolod, especially as far as the Yulus Park building is concerned. Sa number 9, pagpatuman sang curfew for minors sa mga barangay ginapanawagan sa Bacolod kabahin sang pagbabaskog sang seguridad. Sa pagsugod sang klase, kinahanglan nga mapaiway ang pag-standby sa mga minor de edad sa mga computer shop kag ilabi na sa mga ilimnan. Gani panawagan ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., kinahanglan nga mapabaskog ang pagpatuman sang curfew for minors sa mga barangay. Nakasaad sa City Ordinance nga dapat mapatuman ang 10 p.m. hasta 4 a.m. curfew for minors. Nagapati si Ting nga dako man ang mabulig sang kabaranggayan agud mapabaskog ang kampanya sa peace and order kag mapahagan-hagan ang paglapta sang fake news may angot sa ginalegar insidente sang abduction. Sa number 8, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nagalaom nga mangin madinalagon ang bidding para sa 1.2 billion peso nga bulk water project sa probinsya. Ang damlag schedule nga bidding para sa bulk water project sa bulan sang Hunyo ang napaisol sa bulan sang Oktubre base man sa hinyo sa mga interesado nga partido. Suno kay Lacson, nagapabili ng interes para sa 1.2 billion pesos nga proyekto na nagatuyo magahatag sang sabat sa problema sa supply sang tubig sa probinsya. Dugang pa ni Lacson, nagalauman sila nga magaugyo ng silay kag tigayon nga magahatag sang resolution of no objection para sa proyekto. Isa sa mga ginalantaw nga mangin source ang bulk water project ang Imbang River nga yara na hamtang sa silay. Suno kay Lacson, kung hindi gid man maghatag ang silay sang Rono, magapaday ng bulk water project kag sa lain lamang nga suba o kung sa Malugo River magatap ang probinsya. Ang Malugo pareho nga yara sa Silay City kag Ibi Magalona. The bid will be after October, I think last week, third or fourth week of October. And I've asked our personnel who are on top of the
bulk water supply project, the interest is still there. There are still queries. In fact, we were surprised that one of them is a local company. Sa number 7, mas hugot nga pagbantay sa mga ginakabig entry point ipatuman sa otoridad agod mapunggan ang pagsulod sa illegal nga droga sa Negros Occidental. Ginapatian niya gikan sa Luzon ang nakumpiskar nga malapit sa 6 ka kilos ang shabu nga nagabalor 41 million pesos nga na-recover sa bypass operation sa Barangay 35 sa Bacolod sang nagligad nga simana. Gani sa ginpatigay nga Joint Peace and Security Coordinating Council nga gintambungan sang PNP, Army, PDEA, Coast Guard kag BFP nataga na tensyon ang hugot pa nga pagbantay sa mga seaport, airport kay ban pa nga ginakabig entry point para mapunggan ang pagsulod sang supply sang illegal nga droga. Ginpahayag ni BCPO Director Colonel Joresti Coronica, kinahanglan nga mapasanyog pati ang coordination sa tunga sang law enforcement agency para mabalabagan ang entry sang illegal drugs sa probinsya. Ini magluwas sa pagdugang sa mga personnel pati na K9 unit sa mga seaport, airport kag bus terminal. Sa number 6, PNP naka-heightened alert kasunod sa pagransak sa mall sa San Carlos City. Sila nagapati nga ang termite gang may kahimuan sa amo nga krimen. Ang termite gang nga ginatudlo nga nagransak sa Gaisano Mall sa San Carlos City sa Martes. Sunod sa kay Police Captain Honey Labaro, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, ilangan natumod ang isa sa mga suspect matapos nga nakita sa CCTV ang hitsura sang isa sa ila. Dugang pa niya, mayara sang 5 ka mga suspect kay ginalantaw nga amo ang nagransak sa mall apang padayon pa nila ginatipon ang mga ebidensya batok sa ila. Nakigangot naman sila sa Bacolod City Police Office matapos nga may nagluntad man nga tuyo nga pagransak sa supermarket sa Barangay Sumag. Pero wala matigayon matapos mabatian sa mga gwardya nga may nagapanilitig sa idalong sang salog. Sa drainage nag-agi ang mga suspect para makasulod sa mall, amuman sa supermarket sa Bacolod. Iga-kumpara ang nakuha ang mga fingerprint samples para mahibaluan kung isa lang ini ka grupo. Naka-heightened alert naman sa karon ng PNP kasunod sa sining nga pag-atake sa termite gang. May kapin sa 1.5 million pesos ang nakuha sa mga suspect nga cash kag pagkabutang gikan sa mga stall kag store sa mall. Sa number 5, duha ka mga ginaligar katapos ang rebelde patay sa nagluntad nga engkwentro sa Himamaylan City. Duha ka mga ginapatian katapos ang New People's Army ang napatay sa encounter sa Purok Pisok, Barangay Buenavista sa Himamaylan City kaina sang aga. Ining ginkumpirma ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang hepe sang Himamaylan City PNP. Nag-engkwentrohan ay ang katapos ang 94th Infantry Battalion kag katapos ang NPA nga nagresulta sa kamatayon sang duwa kag pagka-recover sa mga matagas nga kalibre sang armas. Nagapadayon pa ang operation sang Army sa area. Sa number 4, dengue cases sa Western Visayas ang padayon nga nagasaka. Nagdangat na ini sa masobra 12,000 cases o kun 142% nga mas mataas kung ipaanggid sa 2023 nga datos. Sa briefing kainas ang aga, ginsiling sa Department of Health Western Visayas Center for Health and Development nga humalin sang Enero tubtub Agosto 10 sini nga tuig, may 12,198 ka kaso sang dengue. 24 naman ang dengue-related deaths nga ginreport kung sa diin 4 diri ang bag-o nga report nga mga kaso. Pinakamadamo nga apektado sang dengue ang yara sa 11 to 20 years old nga age group. Ang Negros Occidental may 1,871 ka dengue cases nga ginreport kag 6 diri ang dengue-related deaths. Ang Bacolod City naman may 451 dengue cases sa mga report kag 1 ka dengue-related death. Pero sa ulihi nga August 10 nga datos nga gin-release sa Bacolod City Health Office, 602 ang dengue cases sa Bacolod City, kag 3 ang probable dengue deaths. Ang pinakaulihi nga gin-report probable dengue death ang kaso sa isa ka 11 anyos nga bata nga babayi nga napatay sadtong Agosto 9.
Sa number 3, wala na sang ceremonial signing sa implementing rules and regulations para sa Negros Island Region. Tigaylo, ipaagi na lamang ang pagpirma sa isa ka ad referendum. Sunod kay 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez, nakabaton siya sulat kay ina sang aga nga nagapahibalo nga ang paglagda sang tag sa kakatapos ang Technical Working Group para sa IRR approval ang isa-isa o kung padala na lamang sila sang kopya kag kung wala naman sila sang ika-question pa silang magalagda diri. Wala na sunod sa iya sang ceremonial signing. Inegud to mas madasig bangod sa kabudlayan sa schedule sang tag sa kakatapos ang TWG nga silang matipon para sa kuntani ceremonial signing. Nalakip sa TWG ang 3 ka gobernador, alkalde sang highly urbanized city, tanan nga tiglawas ang congressional district, tiglawas ang NEDA, DILG kag DBM. Damlag paging kasugtana nga kuntani ang ceremonial signing ang patigayunon sa Siquijor. Sa bahin ni Alvarez, ang iyang concern para sa mga regional offices nga magbutang sang satellite offices sa areas nga wala sila sang talatapan na lakip na sa IRR. Wala na lang yung ceremonial signing, kumbaga. Tagaan na lang ang members of the TWGs ang copy, and then, amo na. Mas Kung practical. okay, wala reklamo, considered na siya na okay na siya eh. Kung wala ton tapang kada isa, medyo madugayan, guro. Kiti, gasako man kami sa mga budget hearings namon subong. Kag, I think the same with our mga local chief executives daw. Sa number 2, sa isa ka gabi may isa ka patay kag isa ka buhi nga lapsag nga nasapwan sa Bacolod City. Mismo ang Iloy ang nagbilin sa buhi nga lapsag nga babae nga nasapwan sa Hacienda Guanzuan, Barangay Mansilingan sa Bacolod City sang kagabi. Inansuno kay Police Captain na Ricky Cayaw, ang commander sa Police Station 7. Mga alas 6:30 sang gabi sa nasapwan sang mga kabataan nga nagapangkuha damang ang lapsag sa kilid sang dalan nga may lampin, diaper kag gatas pa. Matapos ginreport sa police station ang insidente, nagpalapit ang mga ginikanan sang lapsag sa PNP. Ginsiling sang Iloy nga ginabandonar niya ang iya anak bangod na hadlok siya nga mahibaluan sang iya man nga Iloy nga siya ang nagbunag sang bata. Inina ang ikaduha nga anak nila sang iyang nga live-in partner. Napamatud-an man sa mag-live-in partner nga ila ang lapsag, pamud mismo ang nagpabata sa Iloy ang nagkadtuman sa police station. Sunod kay Cayaw, sa Martes lang ginbunag ang lapsag. Ang ginikanan sang bata ang residente man mismo sang Hacienda Guanzon. Sa Silita Village naman sa Barangay Alihis, isa naman kapatay nga lapsag ang nasapwan. Sunod kay Kagawad Wilfredo Buico, nasapwan na lamang sa Pumuluyo ang nagapanimaho na nga lapsag nga isa ka lalaki sa idalom sang kasagingan sa kilid sang isa ka Tianggi. Sa karon gina-trace na sa barangay kung sino ang mga nagabusong sa lugar nga posible nagbunag kag nagbilin sang lapsag sa lugar. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Naguba nga transformer sa Ali Substation ang posible mga duwa pa kasimana antes nga maislan. Kani subong pa lang nagapangayo na sang pasaylo ang Negros Power. Posible nga magapatuman sang manual load dropping o kunang bulos-bulos nga pag-brownout. Yari ang report. Giningagaw na lang kaina sang store staff nga masaylo ang mga supply sang frozen products sa ilang warehouse bangod haling kagabi wala gihapon na balik ang ila power supply. Sa kilid lang sang baligyaan ang naguba nga transformer sa sulod sang Anay Seneco Substation sa Barangay Alihis resulta sang pag-brownout halin kagabi. Ginsiling ni Jeannie Tayo, hindi nila sigurado kung saan umabalik ang supply sang kuryente. Amo ginpakamaayo nila nga buhina ng ila produkto agod hindi magkalapanos. Nga balik-balik, hindi ko saan kasi gali, balik naman, panugon. Kaya nung plano kung sang store na nai? Ito yung plan, isang opisina nga ang umok na mo yung stock, ano lang ay sir, balik sa planta kay may storage, so yung may generate. May losses na wala pa. Actually wala pa man, hindi pagbuka man ang Ang tupad nga baligyaan sang manok, wala naman maka-operate bangod hindi magamit ang ilang rotisserie kag mga electric oven.
Pila sa mga magagmay nga negosyante ang nagakabalakaman bangod nagakadula-dula ang supply sang kuryente humalin kahapon. Patag sang pamunuan sang Negros Power nga mo karon nagadumala sang distribution utility, kinahanglan makaayo ang mga feeder sang substation kag maislan ang nagtagas nga transformer sa substation. Ginsiling ni Chief Operations Officer Engineer Bailey Del Castillo, mahimo maglawig sa duha ka semana antes tigayon nga mabalik sa normal ang supply sang kuryente. Inisamtang ginihikot sa mga lineman ang paglatag sang line feeder nga magaangot sa malapit nga feeder sang Murcia substation. We need to extend a long line around 7 kilometer. So it will take us around 24 hours to complete the line work. So malaki ito nga trabaho. For customers, please, we ask for your understanding. Thank you really for understanding us. We are 21 days right now and in progress. Iga monitor sang distribution utility ang mga feeders para mapaiway ang overloading, samtang ginapatuman ang manual load dropping o kun ang mano-mano nga pagbuhin sang power supply nga igasaylo sa mga apektado nga feeders o kun areas para mapahagan-hagan ang lapnagon nga power outages. Kasi kung wala nang available capacity, we need to drop the load para hindi mag-collapse ang buong system. So there will be area ba hindi na malaki or a few customers. Unahin namin yung may generator. Hindi naman natin i-interrupt yung barangay, but if yung mga customers natin na may generator, we will inform them in advance nga. Ang tagdumalahan sang Negros Power ang nagapangayo sang pasaylo sa mga konsumidor, samtang ginaamat-amatan nila ang pagkaayo sa mga daan kag defective na nga mga equipment kag pasilidad sang Seneco. Ang Customer Care Center nagpahamtang naman sang duga nga mga helplines nga sarang maghatag atensyon sa mga concerns sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, very long ang weekend kay man holiday buwas kag sa Lunes may plano na pala kamo. Ang pinakadako nga hotel sa Bacolod nagsugod na offer sa breakfast buffet nga open for walk-ins. Yari ang patilaw sang ilang nga pagkaon sa report ni Romeo Subaldo. Wala pa ka mo sa kalatuan sini nga long weekend, na-stress ka sa brownout. Ari ang pangpakalma, pangpabusog, pangpahappy sa bilog nga pamilya kag barkada. Nagsugod na ang breakfast buffet sa Namit, ang bago open nga restaurant sa Citadine, ang pinakadako nga hotel sa Bacolod City. May all-time favorite nga bacon, corned beef, may taste of Southeast Asian food pareho sang pad thai, may steamed tofu with pork, stuffed bitter gourd with soy caramel, nagkanilain nga veggies, pati na ang all-time Pinoy favorite nga veggies present man sa buffet table. Hindi madula ang dried squid kag syempre may egg station nga makapili ka sang luyag mo nga style sa pag-prepare sang egg for breakfast. Pasample pa lang ini sa main menu, nila nga pwede mo pilian. Hindi man madula ang pancakes, nagkalilain nga klase sang bread, noodles, pastries, fresh fruits, nuts kag madamo pa. Sunod sa kay Peter John Lumaad, ang Assistant Manager for Food and Beverage, ang Namit Filipino Asian Fusion Restaurant. So the breakfast buffet sir is more on locally outsourced in hypermarket po. So we try to focus on the quality over quantity. So mainly sir yung mga kung makikita nyo po sa spread natin is more on local ingredients. We try to promote the local businesses and farmers ganyan po to achieve the sustainability po. Ang kape, specialty nila. Kung pala kape ka, ma-appreciate mo ang sabor sini. Speaking of local ingredients, may coffee saba, singkamas kag batuan nga juice. It's Batuan juice, sir. Batuan juice. Yes po. Try me, miss. Ikaw try. So you tell us, anong sabor? It's a little bit sour, ma'am. Yes, it's fresh Batuan juice, ma'am. How does it taste? Medyo sour siya nga, medyo sweet. Yes, ma'am. Gagaw-agaw. Gagawin namin Sweet siya. and sour. Naman. Ang Namit, ang isa lang sa 5 tanan ka mga resto sa Citadine. May fuego for fine dining with specialty wines and steak. May adlaw. Ang poolside resto nga pwede maka-order sa cocktails plus ang matahom nga view sa ilang nga poolside. May pureza. Ang lobby cafe kung diin matilawan ang specialty coffee sa hotel. Kag,
Tamis ang own bakery and pastry shop nga open 24/7. Anytime nga nag-crave ka for dessert, pwede ka diri. Kag kadamo sa pilian nga freshly baked products nila. The culinary experience, the direction it's more on focusing on sustainability. So that's why we promote yun nga po yung local businesses, local food, mga farmers. So we try to keep in touch with them. And then also yung balik naman po sa amin yun po yung sustainable food na pwede po namin makita lang dito sa hypermarket. Kag kung gusto nyo quick weekend getaway or wala sa plano nga bonding with family and friends or wala sang kuryente sa inyong lugar, magpakalma na sa ilang nga mga rooms. May 2-bedroom deluxe, ang 2-bedroom nga room with receiving and dining area. May kitchenette plus 2 comfort rooms kag may washing and drying machine. Ang first room na is a king-size bed. Ang second room na is a twin bed. So, pila ka persons ma-accommodate? 4 persons. Yes. May washing machine pa siya. Oo. May washing machine kita, may kitchenette with 4 burners for the induction. Mayara man kita exhaust, may microwave kita, and then complete man ang aton, ma'am sir, ng mga kitchen amenities, cooking essentials na aton, ari siya. Complete din siya. Yeah. Mera man sang 1-bedroom deluxe, studio premier kag studio deluxe twin. May mga rooms nga overlooking sa pool area nga makadugang pagid sa imong relaxation. Ini ang pinakadako nga citadine sa Southeast Asia. Barbs, aside sa manamit kapag kaon na namian ko ay lapit yung mayara sang fitness center ang hotel. Ang ginanamin mo para Pabalhas. Kagamiyad tumabalita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtugwas mayong hapon.